Mga nagataya sa loto nagalaom nga magadaog sa 658 Lotto jackpot sa diin nagdangat sa masobra 300 milyones pesos ang jackpot prize. Yaring balita nga atong gintutukan. Nagalinya ang mga residente diri sa Lotto outlet nga nahamtang sa Dalan Isnart sa city proper. Ang mga ini ang nagpasimpalad nga magdaog sa 658 Lotto draw sang Philippine Charity Sweepstakes Office karon sa gabi. Ang senior citizen nga si Manong June nagalaom man nga makuha ang jackpot prize nga masobra 300 milyones pesos agud makabulig sa mga kubos. Ako kung magdaog tam linaryo na tate, i-share taman sa iban ang dinagantay. Si JR naghapit man sa Lotto outlet antas magpauli sa Gimaras. Pa-renovate ko ang simbahan mo na. Sa kadamoon sang nagtaya subong nga adlaw naubusan na sang bet slip ang mga outlet. Ginaano na lang namon, ginamanual. Okay, tani kay dako tani ang premyo sa 58 kag 55 kaso wala bet slip sa PCSO. Upod Geromal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.